Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Suncheck is brought to you by Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 4, tuig 2020. Akitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Kapitan Miranda nag-file sang reklamo sa SP batok sa duwa ka opisyal sang Barangay 35. Onse ka mga personal sang NOCO nagdonar sang ila plasma para sa COVID-19 patients. Sa balita national, DOH kag DTI ginmanduan nga mag-set sa presyo sang COVID-19 testing sa Pilipinas. Senator Lacson mas ginapatutukan ang assistance para sa naapektuhan sang Super Typhoon Rolly. Sa atong balita international, kampo ni Biden naka-standby sa tion nga magkadto sa korte si Trump angod sa pag-isip o kung sa pagpauntat sa pag-isip sang boto. Sa sports balita, NLEX daog kontra rain or shine. Kag sa atong balita entertainment, half Pinay, second runner-up sa Miss Universe Japan 2020. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Office anak, ano nang nauya ako mangulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Ang mga Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na mispilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana ano lang kuya ako makulang. Yung pigado tas ay kay ano ko sila. Manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kang hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga tap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang kamo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Aksyon Balita, Evening Edition. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:14 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-file sang reklamo si Kapitan Ruben James Miranda sang Barangay 35 batok kay Kagawad Ronnie Albao kag SK Chair Laika Rose Gabuya. Ang iya reklamong batok sa duha ka mga opisyal sang Barangay 35 ang may kang tanan sa ginaligar dereliction of duty bilang miyembro sang Barangay Contact Tracing Team. Suno sa kapitan ang kada opisyal sang barangay ang iya ginhatagan sang trabaho sa kada puroka kag aligara wala ginbato ni Albao kag ni Gabuya ang gintugyan sa ila. Suno sa kapitan nasad sa Local Government Code of 1991 nga hindi pwede magpamalibad ang isa ka opisyal kung tugyanan sang trabaho sang kapitana. Suno kay Miranda, tatlo ini ka beses nga nagpadala sang memorandum sa duha ka mga opisyal antes pa nga nagdesisyon nga mag-file sang reklamo sa sanggunang panglungsod. Nagpangabay si Miranda nga kun nga karon nga mayara sang pandemya kinahanglan sang tawo ang serbisyo sa mga opisyal kag ipaiway lang kuntani ang pamulitika. Apang nagdepensa naman si Albao nga ginasaad sa mando sang gobyerno nasyonal ilabi na sang DILG nga health workers dapat ang ginabutang sa contact tracing team. May mga team leader kami sa amuna na purok na tadla. So ang mga kagawad, yung taga-antas sila sa designation na obra. Ikaw di sa purok amuni, ikaw di sa purok amuni, bla bla bla. So may ara kagawad, ang amon chairman, wala yung gimbaton. Dapat yan si Ruben James Miranda sang Barangay 35.
Nagreklamo si Barangay Estefania Officer in Charge Angel Obera sa batok sa gina-suspend nga kapitan nga mo si Kim Peramo matapos ginhold sa Bacolod City Water District kon Basiwa ang certification nga iya ginpermahan para kuntani sa koneksyon sang tubig sa relocation site sa Purok Pedring sa among barangay. Sunod kay Oberas, nag-upisa na sa pagpatukod sang balay ang ginrelocate nga pumuluyo sa Barangay 19 kag ang certification importante agon nga mabutangan na sang linya sang tubig ang lugar. Ginkadismaya ni Uberas matapos nga perma ni Peramo ang ginapangita sa pihak sang status sini nga suspendido bangod sa issue sang Social Amelioration Program. Apang depensa naman ni Peramo, wala dapat ginkwestiyon ni Uberas ang poder sini sa pagperma matapos nga may matarong siya bilang presidente man sang homeowners sa nasambit nga relocation site. Sa iban nga balita lokal, nagsaka na sa 28 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang COVID-19 free sa tinalikdan nga duwa ka semana. Ini among barangay 2, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, 14, 15, 17, 18, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 30, 31, 34, 36, 37, 38, barangay 41, Felisa, Montevista, kag Alangilan. Ini ang base man sa pinakauli nga datos gikan sa Emergency Operations Center kon EOC sang syudad. Ini nga datos ang nagakahulugan nga 45.9% sa mga barangay sa Bacolod ang wala sang COVID-19 transmission sa sulod sang duha ka semana. Rese lamang sa 858 ka mga swab specimen nga ginpadala sang Bacolod sa Cebu City ang nagpositibo sa COVID-19. Ini ang kabahin sa ikatatlo nga batch sa surveillance testing nga ginpatigayon sa Emergency Operations Center nagligid nga semana. Sunod kay City Administrator M. Ang yara sa 1.5% ang positivity rate nga makabig low kag maayo nga balita. Ang mga ginpaidalam sa surveillance testing ang ginabugusan sa dugang nga mga market vendors, market personnel, mga nagatrabaho sa sectoral office concerns, mga contact tracers, kag barangay health workers. Ang EOC ang may plano pa nga magpatigayon sa surveillance testing sa iban pa nga mga sektor, nakip na diri ang mga drivers ng food delivery services. Samtang 11 ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conoco ang nagdonar sa ilang blood plasma para sa programa nga Plasma Mo ang Masko Bato COVID-19. Sunod kay Police Community Affairs Development Unit Chief Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, isa ni ka proyekto sang PNP Health Service sa direktiba man ni NOCPO Director Colonel Romy Palge nga ginumpisahan na nagligad nga Nobyembre 2 sa may Satellite Office Camp Alfredo M. Montelibanos Sr. Sunod kay Barniso, sabat din ini sang kapulisan sa panawagan man sang DOH kag Provincial Health Office Negros Occidental kag ginupdan sang 11 ka mga pulis sa probinsya nga naka-recover na sa COVID-19. Dugang pa ni Barniso, ang mga plasma ang gamiton para sa mga severely infected COVID-19 patients. Sa katapusan nga balita lokal, walking kag jogging lamang ang tugutan sa sulod sa Provincial Capital Park and Lagoon sa liwat nga pagbukas sini sa Sabado. Ini ang ginpahayag ni Provincial Safety and Security Division Head Rinelo Lastiere sa interview sa Aksyon Radio Bacolod. Sunod kay Lastiere, pagalimitahan man sa 3 ka persona ang group exercises kabahin sa istrikto nga pagpatuman sa health protocols sa batok sa COVID-19. Dugang pa ni Lastiere, mag-uumpisa ang pagbukas sa alas 4 sa tubtublas 9 sang gabi. Nasa naman sa protocols nga 50 lamang ka tao ang pwede nga makasulod sa park, kag antes makasulod kinahanglan nga magpakuha sang temperatura, maglista sang ngalan, maghugas sang kamot, magsuksok sang face mask kag face shield. Ginadumilian man ang mga events kag party samtang mga nagaedad 18 tubtob 65 anyos lamang ang pwede nga makasulod. Temporaryo ang gipasirad-an ang lagoon sadtong bulan sang Marso agad malikuan ang mass gatherings nga posible halinan sa paglaptas ng COVID-19. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:20 DTX 500 capsule. Di maara ang ilang nga mga bayo do trapogid siya.
Kaya nga amon nga magulang, pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot giga mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo, may ginapanomdom sila. Ano lang? Labaw na. And good evening sa mga ka-aksyon namon. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga Wednesday night and ginaabi-abi na natin aksyonan ang mga ka-aksyon natin nga naga-monitor via Facebook Live sang DYEZ. Nagagasto gid sa ila sini mga data, nagapa-load sila sa mga Wi-Fi connection, mga gadget para gid lamang updated sa mga local news diri sa mga Bacolod kag Negros Occidental. And recognize nato no kalabalan diri sa mga naga-comment mga miyembro sa Energy Funds Club nga wala gid untat sa pagsuporta aksyonan sa ato sini nga pagpangalagad kag iban pa nga public affairs program sang DYEZ. First honor para sa ato sini nga comment section si Sir Bia Jonathan nga una-una gadi ka nag-appear. Nabalik mo na tong iyang. Nabalik na aksyonan after 3 days nga pag-remind nalipatan begin remind nalipatan pero finally nauli na. Importante. Subok ka balo ka na action via Jonathan kung ano siya ka malipat. Amo ginakon nga balatian dasig ko madali akong makalimot. Sana all. Oo, sa mga mapapait na mga nakaraan. Pati na. Anyways, kay Sir Bia Jonathan, good evening. Naka-tune in na sa aton sa nga pagpangalagad. Kay Sir A. Alex Bonteza, nga always present, perfect attendance, action-an, ano man ang public affairs program sang DYEZ via Facebook Live. Si Ma'am Cory Vidaha, good evening mga suki. Watching from Kuwait. Oy, kamusta ka mo dira sa Kuwait? Halong-halong ka mo dira sa kaksyon naton nga si Ma'am Cory Vidaha. Si Ma'am Heaven, ara naman, good evening. Kag si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening Action Dale and Action Ann, watching from Hong Kong. Sa kay Ma'am Jocelyn Kalamaan, nga nag-monitor na sa bunga gabi. Sa kay Sir Melcher Tamado, watching from Aklan. Sa kay Yorba Quenyol, nga nag-monitor man. Good evening, Aksyon Radio Bacolod. Sige, sa kay Sir Martin Aliling, nga nag-monitor sa Imo sa Cavite.
ang iya nga pangalan, Aksyon Dale, ako maldita. Good evening, Aksyon Ann and Aksyon Dale watching here in Hong Kong. Thank you so much, Gid, sa inyo nga pag-monitor sa subong iya nga gabi. And by the way, sa mga ka-aksyon naton, ang namian ko lang subong Aksyon Dale, kay ka-very, ang mga ka-aksyon wala naton nga nag-monitor para iya nga in kaso sila ang matawgan, abtik na gid sila ya, meaning mabalaan mo gid sila nga nakatutok sila kay man kapila ka beses ginahambal sa aton. So kung sino ang magapungko nga angkor nga dapat monitor kamo kag kay kami lang ang nagapamangkod sa inyo kung sino ang inyo ginapamatian. So kada amo din na notice ko Aksyon Dale, kada intro gani isang anchor anong nga radyo ang imo ginapamatian, adiretso na nagyadayon Aksyon Dale, Aksyon Radyo Bacolod. Yes, Aksyon Ann. So thank you so much gid sa mga ka-aksyon naton. Kag congratulations syempre sa mga ka-aksyon naton nga nagdalaog nga naka-avail sang 500 pesos. Sana all. And sa mga non-winner, standby lang kay lawig-lawig pa nga to sining sap nga pa-promo, no? Kung wala ka nalawagan today, basi was, kundi was, basi the next day. So standby lang, importante din naka-tune in kag once nga may magtawag kag dalom-dalom mga tingog Aksyon Radyo, Aksyon Ann. Standby para sa Balita National. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Balita Evening Edition. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang Balita National. Ginaproseso sa karon sang Gobyerno National ang 449 ka mga claims para sa compensation sa mga health workers na infect ng COVID-19. Ining health workers ang may mild o moderate cases ng COVID-19 kag magabaton sang financial assistance balor 15,000 pesos ang kada isa. Sunod kay Presidente Rodrigo Duterte ang cheque ang ipagwa sa tiyon ng guidelines ang preparar na sang Department of Health kag Department of Budget and Management ang maga-epekto. Ang guidelines ang gin-publish sa Oktubre 22 kag maga-epekto 15 kadlaw pagkatapos ng publication. Ang Bayanihan 2 magahatag man sang compensation balor 100,000 pesos para sa severe o critical illness kag 1 million pesos naman para sa mga health worker nga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Mas ginaprioridad ni Senator Panfilo Lacson nga matagan sa dugang nga pondo halin sa Gobyerno National para sa 2021 ang local government units nga naapektuhan sa Typhoon Rolly. Sunod sa Senador, sa baylo nga pagbasaka sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund o Fund, mas maayo nga i-realign ini agud ibulig sa LGUs nga nagakinahanglan sang bulig bangod sa halit nga nadulot ni Rolly. Dugang pa ni Lacson, ipangabay sini sa Department of Interior and Local Government nga magpasa sa listahan sa mga LGU nga benepisyaryo sang bulig, ilabi na nga ang may local revenues o kon 4 to 60 class. Base sa National Expenditure Program para sa 2021, may 20 milyones pesos ang gintigana bilang pondo sa NDRRMF. Samtang mas pa-prioridad ni Senador Panfilo Lacson nga mahatagan sang dugang nga pondo halin sa Gobyerno National para sa 2021 ang mga local government units nga maapektuhan or naapektuhan sang Typhoon Rolly. Sunod sa Senador, sa baylong pagpasaka sang National Disaster Risk Reduction Management Fund, mas maayo nga i-realign ni agod ibulig sa LGUs nga nagakinahanglan sang bulig bangod sa halit nga nadulot sang Rolly. Sunod kay Lacson, ipangabay sini sa Department of Interior and Local Government nga magpasa man sa listahan sa mga LGU nga benepisyaryo sang bulig, ilabi na ang may mga local revenues o 4 to 6 class. Base sa National Expenditure Program para sa 2021, may 20 bilyones pesos nga ginatigana bilang pondo sang NDRRMF.
Ginaproseso sa karon sa gobyerno ang 449 ka mga claims para sa compensation sa mga health workers nga na-infect sa COVID-19. Ini nga health workers may mild o moderate cases ng COVID-19 ka magabaton sa financial assistance sa balor 15,000 pesos sa kada isa. Suno kay Presidente Rodrigo Duterte ang tseka ipagwa sa tion nga ang guidelines sa gin-prepare sa Department of Health kag DBM ang mga-epekto. Ang guidelines gin-publish sa tong Oktubre 22 ka mga-epekto 15 kadlaw pagkatapos sa nga publication. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sang Balita International Sports ug Entertainment pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin si Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa detalye sa aton balita international, ginpahayag sa campus ng Democratic presidential candidate nga si Joe Biden nga may legal team sila nga naka-standby sa tion nga si US President Donald Trump himuon ang paandam sini nga magkadto sa korte agud pauntaton ang pag-isip sang boto. Sunod sa campaign manager ni Biden nga si Jen O'Malley Dillon, nakahanda sila agud punggan ang amo nga plano ni Trump. Una diri proklamar na ni Trump ang ikagulingon nga mao nagdawag sa US election sa piyak nga madamo nga boto ang wala pa maisip. Diri kagin pahayag man ni Trump ang tuyo sini nga magkanto sa korte agud pauntaton ang pag-isip na sa boto. Ginatumod ni Trump ang pag-isip sa mail-in ballots nga legal nga ginabaton sa election board. As of 5:46 subong hapon sa electoral vote, si Joe Biden mayara sang 238. Si Donald Trump may ara naman sang 213 kag sa popularity vote si Joe Biden may ara sang 68,73,723 kag si Trump ang may ara sang 65,999,234. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, ginlutos ng NLEX ang Rain or Shine sa score nga 84-74 sa Angeles University Foundation Gym sa may Angeles City, Pampanga sa buong adlaw. Inina ang kaduwa nga sunod-sunod nga daog sang Road Warriors sa 2020 PBA Philippine Cup. Hag mayara sang 3-5 win-loss record. Nanguna sa NLEX si Kevin Alas nga may 18 points sa Jericho Cruz nga may 17 points sa din 12 points diri ang napasulod sa fourth quarter. Ginpahayag ni NLEX coach Yang Yao na maayo ang senyales sang pagdaog sang team pag ila nakakuha sang kumpiyansa. Ang Rain or Shine ang may record sa karon nga 4 kadaog kag 2 ka pierde. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa aton balita entertainment, second runner-up ang half Pinay nga isa sa nag-interest sa Miss Universe sa Japan. Sa Instagram post, nagpasalamat naman si Yuki Tsunoda sa tanan nga nagsuporta sa iya journey bilang beauty queen. Si Aisha Harumi Tochigi amo ang ginkoronahan bilang Miss Universe Japan 2020. Kagamo ang magakompete sa kay Miss Universe Philippines Rabia Mateo kag iban pa nga representante sa Miss Universe. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 39 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Nobyembre 4, 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu.